Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang ako ni gadulong sa inyo via Facebook, YouTube, kay ka Channel 11. Kag sumubatian mo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Duha ka mga suspect sa pagpatay sa kay Governor Ruel Digamo, himuon nga mga witnesses. Ginban sa Cebu ang mga baboy kag pork meat products gikan sa isla sa Negros, Negros Occidental. Iban man ang mga baboy kag pork meat products gikan Cebu. Grade 11 estudyante nadakpan ni may bitbit ka marijuana sa classroom. NIR bill aprobado sa third kag final reading. Kag sa good vibes, ginkawat kay Ido tigayon nga nabalik sa Tagiya. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Negros Island Region Bill pasado na sa ikatatlo kag ulihi nga pagbasa sa Kamara. Ginaprubahan sa House of Representatives sa ikatatlo kag katapusan nga pagbasa ang hagna nga nagatukod sa Negros Island Region. Ang House Bill 7355 ang nakakuha sang 290 ka mga boto nga yes, kundi intuyo isahon ang Negros Oriental, Negros Occidental kag Siquijor kag kilalahon nga Negros Island Region. Maitukod yung technical working group para sa bag-o nga rehiyon kundi may tiglawas gikan sa Office of the President and Management, Department of the Interior and Local Government, tiglawas representatives sa tanang mga probinsya lakip na. Nasaad sa hagna nga ang TWG maghahimo sang strategic plans para sa institutional arrangements ng NIR. Irekomenda sa Office of the aging pili nga lokasyon para sa regional center kay uhon ang organizational development, staffing kag budgeting sa regional line kag regulatory agencies pati na ang development planning kag investment programming. Sa karon, ang Negros Occidental kag capital sini nga Bacolod City ang yara sa Western Visayas sa kun Region 6, samtang ang Negros Oriental kag Siquijor kabahin sa Central Visayas sa Region 7. Ang authors ang hagna mo sa Negros Occidental representatives Juliet Marie De Leon Ferrer, Alfredo Marañon III, Gerardo Valmayor Jr., Emilio Bernardino Yulo, Mercedes Alvarez kag Jose Francisco Benitez, Greg Gasataya sa syudad sa Bacolod kag Joseph Stephen Paduano sa Kabang Lingkod Party List. Gitukod sadto ang NIR base sa Executive Order 183 ni Anay Presidente Benigno Aquino III sadtong Mayo 29, 2015 apang ginabolish ini ni Presidente Rodrigo Duterte matapos nag-issue sang Executive Order 38 sadtong August 7, 2017. Sa number 9, ginlift na sa San Carlos City ang state of health emergency kasunod sa pagdubo sa kaso sang amoebiasis. Sa executive order nga ginpagwa ni Mayor Renato Agustilo sang Marso 6, nasaad nga tungod nagdubo na sa nagligad nga mga inadlaw ang amoebiasis cases, ginlift na ang state of health emergency nga damlag pa gindeklarar sa syudad. Sunod sa kay Joe Recolex Alingasa Jr., ang spokesperson sa exit conference sa Department of Health kahapon, ginkumpirma gid man sa DOH Epidemiology Bureau ang diarrheal outbreak. Ang kaso sang Enero kag Pebrero sining 2023 sunod sa kay Alingasa. Ang kaso sang Enero kag Pebrero sining 2023 sunod sa kay Alingasa nga masobra sa 500, ang mas madamo sa na-record sa bilog nga tuig sang 2018 nga 480 cases. Matapos ang natabo, iga-activate kag iga-institutionalize ang City Epidemiological Surveillance Unit o CESU. Nagdubo man ang kaso padayon sa gihapon ang Water Sanitation Hygiene Promotion. Ginmaduan man ang waterworks system nga mas paayuhon ang maintenance para sa water safety. Ang mga water refilling station dapat man mag-comply sa National Drinking Water Standards kag mas pabaskugon ang zero open defecation sa 18 ka mga barangay. This will also call for us to come up with the active CESU or City Epidemiological Surveillance Unit that will do the disease surveillance and reporting. Okay. Then, calling the mayor is for our local waterworks department to come up with the proper maintenance of our water system to make our drinking water safe and potable. And the Sanitation Inspection Division of the City Health Office was also mandated to ensure that all our local water refilling stations are indeed complying or adhering to the Philippine National Drinking Water Standards.
Sa number 8, sa March 14 na natala na ang launching para sa Panaad sa Negros Festival. Inisunod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz nga nagsiling man nga kahapon lamang sila ang nagsapol sa Executive Committee kag ang tanan handa na. Natala na nga aprubahan ni Governor Eugenio Jose Lacson ang final nga logo nga pagagamiton. Iga-announce man ang winners. Jutay naman lang ang liliwaton sa music. Naplastar naman ang tema. May gin-reserve nga duha ka mga venue, ang Social Hall kag Provincial Capital Lagoon. Ang activities para sa among launching sunod sa kay Diaz ang iga-announce. 3 man ka Panaad sa Negros Festival ang napaiway bangud sang pandemic. We have reserved 2. It's Social Hall or ang aton lagoon. We would like it to be in the lagoon so that it will be very inviting, inclusive sa tanan nga gusto maglantaw. Ang activities ang aton launching will soon be announced, but it's gonna be a very fun-filled launching. Excited naman ang tanan. Yes. Sa number 7, mga isa kagatus ka mga illegal nga mga mufflers ginpang dunot sa Banwa sang Murcia. Ginpang dunot kahapon ang kapin isa kagatus ka mga illegal nga mga modified exhaust pipes o kun muffler nga ginpang confiscate sa Banwa sang Murcia. Makita sa video ang aktual nga paglapak sa mga modified mufflers gamit ang pison. Sunod sa kay Captain Mark Joel Reclamado, hepe sang Murcia PNP, iniyagit pang confiscate sa mga motorista sa Banwa, pati na ang mga nagadilabay nga nagagamit sang magahod nga mga tambutso. Ang Banwa ay may ordinansa batok sa pag-usar sini bangod sa noise pollution. Ginapangunahan naman sa mga opisyal sang Banwa ang pagpalapak sa pison sa mga modified mufflers. Sa number 6, isa ka lalaki ang patay matapos ginbuno sang iyang kaupod inom sa Barangay Granada sa Bacolod City. Patay ang 42 anyos nga si Edmond Rodriguez matapos ini ginbuno sang iyang upod inom sa Glendale Home Subdivision sa Barangay Granada sa Bacolod City. Sa investigasyon sa PNP, upod nga nagainom Domingo sa gabi si Rodriguez kag ang suspect nga si Vincent Pagmanua. Sa tunga sa pag-inom, hinali na lang naglalisay ang duha sulod sa pulis dala sa kahulugbon. Nagpuli ang sospek kag nagkuha sang kutsilyo. Pagbalik, iya na lang gilayon niya ginbuno si Rodriguez. Duha ka buno sa lawas ay naagom sa biktima nga gintunaan sa iya kamatayon. Kaso nga murder ang ipasaka batok kay Pagmanua. Sa number 5, isa ka grade 11 nga student nakuhaan sang mga marijuana mismo sa sulod sang classroom. Arestadong 18 anyos nga si Jemuel Dinorog, isa ka grade 11 student matapos makuhaan sa mga marijuana sa sulod mismo sa ilang classroom sa eskwelahan sa Banwa sang Manapla. Sunod sa PNP, mismo ang teacher ni Dinorog amo nakakita sang pakete sang marijuana sa iya sini nga bukas nga bag. Sa ginusisa sang PNP, siyam ka mga sachet sang marijuana ang na-recover sa iya nga bag sang estudyante. Posible, nagabaligya agad si Dinurog sulod sa pulis. Pero possession of illegal drugs lamang ang ipasaka nga kaso sa iya. Detained naman siya sa Manapla PNP. Sa number 4, 97 tanan ka mga informal settler nga mga families ang apektado sa ginapatuman nga proyekto sang DPWH ang ginapangitaan sang sayluhan. Pebrero pa sang insuguran sa Department of Public Works and Highways ang revetment kag flood wall project sa Magsungay River sa Barangay Singkang Airport kag Lupit River sa Takuling. Ugaling wala mapaiway ang delay sa proyekto bangod may pila ka mga pamalay nga iyara sa kilid sang mga sapa. May natala naman silang road concreting project kag iban pa mga proyekto sa Barangay Mansilingan, Barangay 2, 3 kag 30 nga sarang maapektuhan ang mga informal settlers. Sa public hearing nga ginpangunahan sa Committee on Urban Poor, Housing and Resettlement sang Konseho, ginsiling sang tiglawas sa Bacolod Housing Authority nga kalabanan sa 97 ka mga apektado nga mga informal settlers sa anom ka mga barangay. Site, maiban sa ila ang na-disqualified matapos man sa socio-economic survey sa BHA. Giningyo naman ni Councilor Vladimir Gonzales sa DPWH nga kung mahimo, matigayon ng early coordination agud mapangitaan galiyon sa solusyon ang problema sa ISF kag mapaiway ang delay sa mga proyekto sang ahensya. Sa number 3, pagtukod sang 10,000 ka mga puluyan para sa housing projects ng syudad
ang mahimo pagasugura na sa balason nga bulan. May report si Nico Delfin. Matapos matagaan sang authority to sign sang katapos ang konseho, ginpermahan na ni Mayor Albi Benitez ang joint venture agreement sa tunga sang syudad kag pamunuan sang WRS Holdings Incorporated. Kaupod ang Sherman Construction Consolidated Incorporated. May kaangtanan sa pabahay program sang syudad. Ang contractor ang magatukod sang nauna nga 10,000 housing units para sa mga informal settler families. Suno kay Councilor Vladimir Gonzales, chairperson sang Committee on Urban Poor, Housing and Resettlement, mahimo suguran sang WRS Holdings ang pagtukod sa mga housing unit matapos ang 30 ka adlaw. Well, the first 10,000 units, but of course, ang aton nga need, no, based on our survey, is more than 50,000 families. So this is just a start, no. Ang wala ni di single centavo ang pagwaon sang city. The city will provide the land, use of property siya for 99 years. The funds will be coming from Pag-ibig. Bali amo na siyang take-out agency. Sa reclamation area, Barangay Vista Alegre kag Barangay Banago ang mga lugar nga napili sang syudad nga patindugan sang Yuhum Village. May 12 billion pesos ang pondo nga manggikan sa national government para sa pabahay program sang syudad upod ang Department of Human Settlement and Urban Development kag Pag-ibig. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa number 2, temporaryo nga ginban sa Cebu ang pagsulod sa pork and pork meat products gikan sa isla sang Negros. Sa executive order nga gipagwa ni Governor Gwen Garcia, nakasaad ang pagban sa buhi nga baboy lakip na ang boar semen, pork kag pork related products gikan sa isla sang Negros nga magalawig sang 30 ka adlaw nga nagsugod gilayon kag magatapos sa Abril 5. Sa ASF surveillance activity sa Karkar, Cebu, ginkumpirmar sa Bureau of Animal Industry, Animal Disease Diagnostic and Reference Laboratory ang detection sang ASF DNA. Sa executive order nakasaad ang mga samples nagikan sa mga baboy sa barangay stockyard nga nakaimpon upod sa mga baboy gikan sa isla sang Negros. Sunod sa kay Provincial Administrator Efrando Diaz, upod ang sudad sa Bacolod, sila ang magapagwa man sang joint executive order nga nagapatuman sang pagdumili man sa pagsunod sa mga pork ag pork meat products gikan sa Cebu. Kasunod man sang among development para man mapangapinan ang hog industry sa Negros Occidental. Magapadala man sila sang letter of appeal sa Cebu para ihingiyo ang among pagdumili. Sunod sa kay Diaz, unfair pagpatuman sang banning bangod. Ang BAI man lamang ang makadeklarar nga may ASF cases ang isa ka lugar. Kag tubtob sa karon, nagapabilin nga ASF free ang Negros Occidental. May impormasyon na ang probinsya nga may mga supplier na sang baboy nga magapadala sang shipment sa Tacloban kag sila ang gindumilian na sang Cebu. Kung hindi matigayon sunod sa kay Diaz, abiso nila sa mga supplier ang mga magpangita na lang anay sang iban nga mga customer. Na ginapasad na ang aton nga EO to protect our hog industry, preventing ang aton nga mga shipment of processed food, ang mga cold cuts kag tanan nga mga frozen goods from entering into Negros Occidental coming from Cebu. That is the first step that we have to take. Second step is to write a letter of appeal, no, declaring or stating to Cebu that there is an absence of findings that ASF infected ang aton piggeries. In that case, they have to allow a pass through of our goods, no, of our livestock going to its destination, whether it's in Cebu or dito diretso sa aton nga sa Leyte or Samar. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Duha sa mga suspect sa pagpatay sa kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo kag walo ka iban pa ang ipaidalom sa Witness Protection Program para mangin saksi sa kaso. Samtang duha sa mga gipasakaan sang kaso, mga taga Negros Occidental. Yaring report. Kaso nga multiple frustrated murder, agin file sa Provincial Prosecutor's Office, samtang illegal possession of firearms and explosive, agin file naman sa Bayawan City, Batok Sanday, Joric Labrador, ang anay miyembro sang Army kag residente sa Cagayan de Oro City. Joven Javier, anay Army Scout Ranger kag residente sa Barangay Robles, La Castellana, Negros Occidental, kag Benji Rodriguez sang Misamis Oriental.
Ang ikaapat nga suspect nga nakilala kay Ricky Velli Espe, 38 anyos, isa ka ni katapos ang Philippine Marines kag residente sa Barangay Lantad sa Silay City, Negros Occidental, ang nakasuhan naman. Si Espe ang ginasiling nga leader sa Gun for Hire gang sa Negros Occidental kag Oriental, pero sunod sa spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office nga si Police Lieutenant Judices Catalogo. Dili sa Negros Occidental, wala sila sabi na monitor nga among nga aktibidad ni Espe base sa ilang nga monitoring, pero posible man nga sa iba niya nga probinsya ini ginahimo. Yeah, probably ang iyang operation somewhere in other place, not in Negros Occidental. Ay, Ang hindi siya mga diri. nanataw sa iya. And understandably, kung taga Negros Occidental siya, even kung diri siya normal sa tao, but in other place, cooperate siya sa iyang criminality or some sort of siya mga leader. Impormasyon naman nga ilang nga nakuha ang pamilya ni Javier sang La Castellana. Wala makahibalo nga wala na siya sa serbisyo. Kag pinsar-anay sang iyang mga ginikanan, aktibo pa siya nga Scout Ranger. Kinkumpirma sang Department of Justice, ang 2 sa 4 ka mga nagkaladakpan ang handa nga magkooperar sa gobyerno kag mangin witnesses. Sunod sa kay DOJ Undersecretary Nicholas Felix T., ipaydalom ang 2 sa Witness Protection Program. In line with our efforts to prevent further injustice to the innocent victims and their families and for their protection, 2 witnesses to the case have already been referred to the Witness Protection Program. Moreover, we are working closely with the PNP and the DILG for the transfer of the respondents who are currently detained to the NCR for protective custody. Mga nagliligad nga mga inaway o kun politika ang pila sa mga ginalantaw sang PNP nga motibo sa natabo nga pagpatay sa kay Governor Digamo kusang Sabado nga nagulamid sang 8 ka iban pa nga mga persona nga nagkalamatay kag pagkasamad sang 17 ka iban pa. Sulod sa kay the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr., tuman ka sensitibo sang kaso gani, mabudlay pa ang maghatag sa karon sang detalye. Well, maraming anggulo yan eh, di ba? Baka sabihin mo, may nakaaway nung araw, o kung saan, o politika, no? Lahat naman ito pinag-aaralan maigi, no? Pasensya na po kayo, pero mahirap mag-komento eh, no? Talagang, one thing is for certain is that maganda ang progreso. That's what I can tell you. Maganda ang progreso ng investigasyon ngayon. Nagapati ang otoridad kaya pa sa Negros Oriental ang 5-7 ka iban pa nga mga sospetsado kag hindi sila makadali-dali biya sa probinsya bangod sa police visibility ilabi na sa borders sang Oriental kag Occidental Negros. Sabado sa ginatake si Digamo sang mga armado sa iyang balay sa Pamplona, Negros Oriental. Inoras na ang nagligad na aresto ang 3 ka mga sospek. Pagkagabi, napatay ang isa sa ila kaupod sa inkwentro sa pulis kag militar. Domingo naman, naaresto si Espe sa Amlan, Negros Oriental kag nakuhaan sa mga high-powered firearms kag plate number sa mga salakyan sa iyang ginarentahan nga balay. Kaag sa good vibes, tigayon na nga nabalik ang Shih Tzu nga si Sander sa isinitag iya nga isa ka manunudlo matapos nga ginkawat. Paano? Yaring report ni Nico Delfin. Hindi mahimuos ang Shih Tzu nga si Sander samtang nagasakay sa salakyan sang iya fur parent nga si Glenda Sobrevilla papauli sa ila balay sa barangay Alihis sa Bacolod. Sa iya pag-abot, wala man makapugong bisan ang iya kasubo nga Shih Tzu nga si Tiana na nagdugsing gilayon kay Sander. Nagligad lang nga Webes ang nangayos ang bulig sa katapos ang Animal Rights Group ang maestra nga si Sobrevilla sa ginkawat si Sander sa ila balay. Nakuhaan pa sang CCTV video ang isa ka wala makilalaan nga babae nga nagkuha kay Sander sang ining magwa sa ilang nga gate sa barangay Alihis ang nagligad nga Pebrero 25. Ako okay gid siya sir do nagbalik ng iya nga kapag sick. Oo, kanami na sa iya nga wiggle sang tail ya. Sang Biyernes ang gabi, nagchat sa iyang nagsapupo kay Sander. Gani insigida man siya nga nakikita para mabawi ang iya hinuptanan. Suno kay Sobrevilla, ang Shih Tzu ang ginbaligya sang babae sa amo sang nagsapupo kay Sander. Gin sure sa akon kung ang akon nga ito may cherry eye na blaster. So sini ko may ara na siya. And then yung picturean niya, pagkakita ko po, naghibig ko sir. Siya gid si Sander. So, amo to siya ang big help gid guro nga na-feature ko pala sir. Labi naman yung kalipay sang pamilya Sobrevilla nga nakaupod nila liwat si Sander. Pero hindi man malipod nga sa natabo, may kahadlok na si Sander nga magwa pa sa ilang nga gate.
happy gin sir, at the same time though medyo wala na ko ga-worry kung paano situation niya kay tiara na makita ko na sa akon. Ang Community Animal Rescue Efforts o CONCARE ang grupo nagbulig para liwat nga makabalik sa iya fur parent si Sander. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kaag, amo yan mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kaya sa panahon sa karon, dapat nakahibalo ka sa nagakatabo sa imong nga palibot pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Tubtub sa buwas, ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.